Sa number 4, gobernador nagalaom nga malampuwasan kag matigayon eradicate ang ASF. Nagapabilin nga under control ang African swine fever cases sa Negros Occidental. Sa datos nga release ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson sa media siningang Hulyo 21, may 2,188 ka mga baboy nga nagkalamatay gikan sa 14 tanan ka mga LGU sa probinsya. 3.54% ini kung ibase sa total hog population sang 14 nga LGU nga yara sa 61,854. Ang 2,188 ka mga patay nga baboy ang naigo siyang nagkalain-lain nga masakit. Labing mas maayong sitwasyon karon sa probinsya kung ipaanggid sadtong tion nga una nga nag-igo ang ASF kung sa diin mayara sang massive hog deaths Suno sa gobernador. Humalin sa record sa nagligad nga semana, 3 lamang ka baboy ang nagdugang sa hog mortality. Nagalawom si Lacson nga mangintayuyon ini kag ma-eradicate liwat ang ASF. I hope we can maintain it this way. But of course, we're hoping that we will be able to eradicate ASF again for the second time.